sa inyo tanan-tanan, no? Diri sa atong channel, Pirot Haranista. Welcome naman ang tanan-tanan, no? Diri, no? Ang gusto nga pamati sa mga ambahanon ng mga Ilonggo, no? Yari naman kita, no? Mga dulong naman sa inyo. Una naton nga mga ambahanon ni dulong sa inyo, ini mga requested song, no? Isunod ko tatlo ka ambahanon para sa inyo tanan-tanan. Ini nga mga ambahanon gid pangabaykit, no, sa aton nga mga kauturan. Yari ang ambahanon nga nagatigulo panyo sang himaya, no. Ikaduha karon ang gugma, tapos ng panyo nga sida para sa inyo tanan-tanan. Kapag-ibig kalugong sa luha, samtang naggaili tughang daw mapuka, kahirang sa panyo sang himaya, agot ang kapungaw, amat-amat nga madulang. Kung makita ko ikaw nga nagahilibion, gawgi na kuryente ang akong korason, hindi ko maantos sa kagalingon, magtulog sa iyo nga nagapilis noon. Mag-umungay kita, tugtog katugtuban, maghigog manay, sing walay katapusan. Hakus mo kag hakus ko ang mangintalaksan, sa matuog na gugma nga huwaran. Sa likod mo lang ako na handa magsuporta, hindi lang magpangalagad sa akong magkonsulta, atong nasaluhan kung ano man nga problema. Kung makita ko ikaw nga nagahilibion, daw gina kuryente ang
rason, hindi ko maantos sa kaugalingon, magtulog sa imo nga nagapilis noon. Magulungay kita, tugtog at tugtuban, maghigugmanay, sinuwalay katapusan. Hapos mo kag hapos ko ang mangintalaksan sa matuog na gugma, gugma nga kuwaran. Kung ang ugit man ang magkabot na trahedya, sa likod mo lang ako na hanggang magsuporta, hindi lang magpangalagad sa akong magkonsulta. Atong asaluhan kung anong bang nga problema. Atong asaluhan kung anong bang nga problema. Gugmang tempat kag bilib mo, inanay ang pagtubo sa tag-ipusoon. Sumpong sang bisikas nga wala sing pagkalayo, kung ang pahabatiin labing matitigon. Magdamo sing alagyan, mayara nga masibog, mayara nga mahawan. Dili naton mapatun ang maging kapalaran. Diyos lang ang makatutulong sa mapagtulungan. Labing masaligan, itanong ang paghitain sa mga katauhan. Dalising na ang yara sa
kaduduluman, pinahagi sa kahog mo, nga labing huwaran. Nga labing masaligan, itanong ang paghitain sa mga katauhan. Talising ka sana, ang yara sa kaduduluman, pinahagi sa kahog mo, nga labing huwaran. Talising ka sana, ang yara sa kaduduluman, pinahagi sa kahog mo, nga labing huwaran. Mapait sa mata ko, tuluan ko sing mga luha, kasing-kasing ko nagkahapak ko, kung hindi ikaw makita. Oras ang kahapon nanon, nga ngalaw kahinunog na, ginadapo ako kapunaw, kag sa himong gakabalaka. Walay sapayan, bisan himo ako bayaan. Walay salap butang-butangan, dughan ko imong intilasan. Mamupot sa nalang, putsa na lang sa panyong sida, kag dito nimo bukaron
to no ang tatlo no ka mga requested song no nga aton nga nagalin sa aton nga mga amigo vlog ang mga sa mga kabiyanan nato no nga nagatugon gid no kung mag-live kita no amoy na ang pag-aambaho no kay yara na no hindi nato isa-isa no at least bala naman na nila kung sino nag-request sa sinya no yato pagit nga ambanon ginadulot gid aton sa aton nga mga naga-support gid sa aton diri sa aton channel pero taranista no labi na gid sa aton mga pinalangga nga mga OFW no sa mga tanan-tananda nga nagakuan sa ibang nga nagkalain-lain nga mga nasyon no labi na gid no sa kay Ma'am Miri Cabarno yara sa Florida kag subong man sa kay Ma'am Emilyn Pedregosa nga yara sa New York sa kay Ma'am Mafi Pedregosa Andaya no kag subong man sa kay Bian Bubuitan no ayo tulaw sa inyo tantanan no labi na gid no sa kay Ma'am Health Chances no labi na gid no sa aton nga naga-support gid sa aton no si Ma'am Jima Moneba o kon Ma'am Jima Sibalios Moneba no kag upod sa iya nga mga grupo dira no sa Old But Gold Friends no nga sa grupon sila dai no sa Ma'am Jojo no Jojo Unati no ayaw ko tulad sa inyo tanan-tanan no luwas po dira no sa atong gid nga pinalangga nga naga-support gid sa aton ngayara subong sa Canada no si Toto Edward Rivera no ngayara sa Canada no lipayon lang nga pag Diyos diri sa aton no kabay pa no nga panglawigon lang kita sa sining kalibutan para madamo pa no kita nga ambahan ng mga Ilonggo nga madulot sa inyo tanan-tanan. Okay, antes na kita magpadayon naman, yari naman na yung pila ka mga shout-out gikan sa aton ng mga kauturan. Shoutout sa kay Ronelo Caraballe, happy watching. Hambalya, good afternoon Repirot. Shoutout sa kay Herminia Salazar, happy watching. Hambalya sa kada pamati ko ako sa mga kanta mo na dumduman ko man ang tatay namon Hambalya. Kabay pa nga makapag-isin niya, makarelate gid no, hindi nga aton mga shoutout sa kay Joe Fran Pornel, mayong hapon tayo Pirot galantaw ko live subong dire sa New Lucena, pwede ka request badlit sang palad from Pornel family. Okay. Shoutout sa kay Jollibee, happy watching. Shoutout man sa kay Waray Republic. As lang ko kung si Legend Pirot siya. Oo sir, hamogin siya ang original nga Ilonggo songs. Pike. Kaga shoutout sa kay ng Mary Jane Sampilo. Siyempre, hindi ba kita magkabasol sa inyo, no? Mag-silingabing pa, no? Kaya siyempre siguro base ko ng Virgilio Pichillier ang inyo. Siyempre matutuo din nato ng ngalan, Virgilio Gonzales Pichillier, no? Tipo na muli na ang buksan ninyo. Sa pagkumatuon, hindi na sing ako, no? Ang nag-vlog, no? Ang ato ng mga kuturan. Pero sige lang, pasalamat pa na ko sila, no? Kasi pamatuod lang no nga madamo man ang nagasubaybay bihaton sa to no antes ka iba parehas ang iba nga mga singer no irogon mong ila kanta no nag-alboroto no pero ato niya paggusto sila no base no kabay pa no makabulig man sila gyapon diri sa atong channel no sa pagkamatuod hindi ni sing piki ang inyo atubang no iti siyempre madamo ang mga pamlanga bayara gani nga nagasiling patay na si Pirot no patay lang siguro sa una ang aton nga pagkanta no pero yari kita sa gyapon no magadulo kag madamo pa mga ambanon nga madulong naton sa inyo kun kaluyan na kita sang Ginoo. Request ko na silang Mary Jane kang Eclipse kag shout out sa lang dira sa family Benito sa San Remedio Antique. Shout out sa 58 nga nagalantaw sa buong happy watching. Lihog lang share sa aton live para ato duro atong viewers. Kag sa gusto mag-request kag magpa-shout out, comment lang. Ay, yari kayo na may pahibalugali ako sa inyo, no? Samtang wala pa ko gali no? Balaan nyo, contact rin sa aton lang ang UP, no? Si Sir Taton, no?
Sir Pau Tato, no? Kaga amo niyang ginahimo namon kada tuig, no? Nga naga-contact kami sa Zoom, no? Pagi sa Zoom, no? Ti ginapangabay nila kita, no? Nga nagatudlo kita sa mga estudyante la nga gusto mag tuon sa mga ambahanon naton sa mga kumpuso, no? At pila na ni katuig, 4 na ni katuig nga sige akuan ko kada Pebrero pero halinon ini sa Marso, no? Kung sino na ang maluyagon sa inyo, pwede ka muna mga kapa-enroll sa kaya Sir Pau Taton sa UP, no? Subong arang sa subong sa sa Hawaii, no? Manugpo uli naman sa muna siya upod sila ang mayor gid sini nga nagakuan sa aton, no, si Ma'am Grace Nono, no? Nagpasalamat gid kita sila, no, pagi sila ginarapta nila nga ginapalapta ang aton nga mga ambahanon nga mga kupo, labi na gid ang mga kumpuso, no. Ini nga aton nga ginabadulong sa inyo, kumpuso dala harana, no, sari-sari ni, no, may mga love song kita, no, sa Ilonggo lang galing, no. Okay, no, hindi na kita upadugay kaya yari naman, no, ang ginpangabay gid nga ambahanon nga nagatigulo badlit sa kapalan kag eclipse, no, para gid sa nagpangabay. Una ang badlit sa kapalan. Suyod ko na lang
padlit naman sining kapalaran. Isalig ko na lang sa kahitaasan kay siyang mag-ahusga. Sang dapat silukan kung padlit man sining palad naton nga mag-antos sining balat tiyagon. Hanason ko ang kaugalingon patuno ng tagna sang makagagahon biyak-bilang kung imong biyaan kaligtihilang kung imong talikdan. Usuyon kung nalang malawig na dalan kag pangitaon ka sa kahimayaan. Magbiyak kag gidman sining kalibutan pangitaon ko ikaw sa kahimayaan. Okay na ho, amo na no, ang pangabaykid ng ambanon nga nagatigulo ng badlit sang palad no. Tungkol sa sining isa pa ambanon nga nagatigulo eclipse no, para gid no, sa nagpangabay sa sining ambanon. Ang naglaw wala kapalarihan katulad man sa ugali sang tao. Subong man sa mga eskwela na mahilig sa bulo barkada, mabuyong na gani sa higara, madalas sa papatihan pag maliwanag. Ang magkaluluoy git sa tanan, si nanay, si tatay sa punuan, nagasala sang sarang mautangan para kay nuloy kag inday pang allowance. Pag
telegrama. Nanay tatay kari kamo insigita. Kay si Inday nag-ilok sa nobyo niya. Kanukon sang pagtinguha ni tatay, para lang kay nunoy kag Inday. Sa handong ang mapatapos ang kurso, kapaslawan ang nalihing kabayo. Katahon tulokon sa tulan, nga nagasipanag sa sidlangan. Pinalik lang nagkuntat ng pagsiga, kay ginlamon sang swapang na bakunawa. Katahon tulokon sa bulan, nga nagasipanag sa sidlangan. Hinalik lang nagkuntat ang pagsiga, kay ginlamon sang swapang nga bakunawa. Kay ginlamon sang swapang nga bakunawa. Kay ginlamon sang swapang nga bakunawa. Okay na. Yan ano, no? Yung tulong natin sa inyo, no? Kaya ang naging pangabaygit ng banon, no? Yarana, no? Una-una, yung padlit sang palat, kagang eclipse, no? Di yarana, wala na ko utanga. Antes na makita na yung padayon, yari anay naman ang pila ka mga shout-out gikan sa aton ng mga kauturan. Pasensya ka mo, no? Kaya daway wala kita ginahalinan sang kataro, no? Ano naman, simple. Shout out sa kay Boracay Seashores. Tambal na Christian song ko no kantahon mo tay. Okay. Request na. Shout out sa kay Nestor Plaza. Happy watching. Idol pa shout out sa mga Francisco family diri sa Carabao Island, Romblon. Request ang kahoy nga lawaan. Salamat idol ng Balni Rosalinda Francisco. Salamat gid sa imo pag-request niya, gina-request mo hindi ato, no? Parang kita na, no? Bawal. Kita sa Google, no? Siyempre, kasano na ito na ginpan, no? Namultahan kita sa Google, no? Ang aton lang diri nga ginakanta, ang aton kaugalingon ng mga ambahanon, no? Pasensya ka mo pala nyo. Siyempre, hindi ko man mag-request mo sila kayo sa magkanto ko sa Kapis, no? Sa Antique. Ginakuan gid nila, no? Ang pagbantog sang kahoy nga lawaan nga abi nila ako ang nagakanta, wala hindi nila naibalaan, no? Nang nagakanta sinayang nag-record si Max Urban, no? Amigo man nato na prote hindi naton, no? Gamit diri sa aton nga kuan sa aton live diri sa aton channel, no? Balan nyo may tagiyati makanta lang naton kung mga personal request nyo di mga kanta di sa una kung masaulo naton ang mga iya sa mga katigulangan na ay sing hasol, no? Pero naya ara pa ang kuan sila, ara pa sila tagiya, no? Buhi pa, no? Si Abjan Maxurban, no? Sa iya ka mo request. Request ko no si Walay Republic sa kampo nila Joe. Gambal ni nung Joe Franpornel, salamat gid tayo pero sa pagkanta sang request ko. God bless you always. Okay Thank na? you, Gid. Thank you. No? Okay na? Okay, no? Yari pa gid, no? Ang ambahan, no? Ang nagatigulo. Ang mga Christian. So, no? Hindi man na silingan ko gid, no?
ang ato nga ni ginimo lang nato nini. Kaya madamo makita sa mga amigo nga mga paglano. Na-compose na ito nini nga ambano, no? Pag-iman sa ato ng amigo, no? Born again, no? Pero ang ako niya reliyon sa gihapon, no? Wala kita yarang bulag, no? Pero damo makita sa mga amigo, no? Nga mga nagkalain-lain nga mga sikta, no? Halos taran gawang mga sikta man kami, no? Ini rimulusan nato ini nga gin-compose, no? Ginimo-himo para sa taran-taran, no? Wala ni ising kuanan kung ano man nga relihiyon, no? Yari ang ambano na nagatigulo Biblia. Pulong nga banlaan nga napagkit sa kasulatan impalap na sa mga katauhan na magnuan ang katarungan ihantot di sa memorya ang kaundan sa mga Biblia. Biblia lang ang palaagyahan na matultol ang kamaturan. Diyos ang napingganhanan, siya ang amay nga balaan tagtugasan tanan bisan ano man nga relihiyon. Biblia gid ang kinahanglanon. Biblia lang
mga relihiyon, Biblia gid ang kinahanglanon. Biblia lang ang instrumento na magtuytoy padulong kay Kristo. Ihantok gid permis at memorya, magbasa gid lamang sang Biblia. Ihantok gid lamang sa memorya, magbasa gid permis ang Biblia. Uamay namon nga balaan nga tagtugas ang bukos na kalibutan. Nagadangog kami sa imo kagamhanan, kag nagasikway lamang sa mga kalainan. O Amay, ikaw lang ang makabawi sang hulam namon nga kabuhi. Luwason mo kami sa mga katalagman, labi na sa mag-aabot nga mga kalalatan. Yari kami nga imo tumulong, nagadangog nagasaligid sa imo. Upod sang pagsunod sang mga protokolo nga ginapatuman sang namon gobyerno. O Amay namon nga balaan nga tagtugas ang bukos nga kalibutan. Nagadangog kami sa imo kagamhanan, kag nagasikway lamang sa mga kalainan. O Amay, ikaw lang ang makabawi sang hulam namon nga kabuhi. Luwason mo kami sa mga katalagman, labi na sa mag-aabot nga mga kalalatan. Yari kami nga imo tumulong,
pagsunod sa mga protokolo nga ginapatuman sa namong gobyerno. Tungkol sa pagsunod sa mga protokolo nga ginapatuman sa among gobyerno. Okay no, ara no, ginpangabay gid nga ambano no, ng mga pano, ginduhan lang nato no para instead sa inyo nga ginpangabay nga isa lang tani ambano nga pano, ginduhan nato no para gid no. Kabay pa no nga makarelate ang aton nga mga kauturan no. Yari pa gid no, kaya ginpangabay nga ambano nga kampo nila Dio para gid sa imo no. Sa higad sang sapa sa kampo nila Diyo may tuwiting manok nagkinaharado. Hinali umalapit isang ulitawo nang nahas magsulat sang kamot yang tuo. Binigtas sang apa sinulat sang tugtong binasa sang bulag na mati ang bungog. Testigo sang bugtot sa pagkamatuod na atigang lupog kay dili katindog. Kinuha ang gitara pag magkinalipay, kinuskus ang pintaw ang tarso nagtagay. Umabot ang sumi kinantahan lulay, ang bugtot kagpian amo ang nagsabay. Dumduman bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Kumot sang pagpinitin siya sang bayaw ko nga pirot, dughan ko kapulurya ko. Dugangan pamanggani sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magising. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapon, anhon kay swerte na kun. Gindam ko ta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan, ginhigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan. Kung madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya sang bayaw ko nga pirot, dughan ko gapulurya ko. Dugangan pamanggani sang biras ko nga sungit, dughan ko kay daw magising. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapon, anhon kay swerte na ko.
no? Nadulong na natin sa inyo, no? Ang inyong mga ginapangabay, no? Ang mga ambanon, no? Basta aton ng mga ambanon, ang inyong ipangabay, madulong natin sa inyo, no? Luwas ng mga ambanon na napangulipatan na natin, ng review. Okay, no? Yari anay, no? Pa naman kita na isang pilat mga shoutout, gikan sa aton ng mga tuturan, no? Ay mga duwad lang siguro kakanta, no? Tulong natin sa inyo. Okay. Shoutout sa kay Felix Berry. Tsakto naman. Mo to. Kag sa kay Pergentino, Lakhang. Happy watching. Shoutout sa kay Flora Gajetos, walang kakupas rot Shoutout sa kay Elvendor Lee Records. Shoutout lang. Sa mga sinutran, no? Budlay magbasa sang sang gasilinugpon bla. Shoutout sa kay Dennis Garcia, walang kupas nung pirot. Shoutout gid dyan ka naman sa Pasig City. Salamat gid God. God bless you. Barumbado ko na i-request. Okay. Watching from Taguig, Manila. Salamat. Sa Manila. At siyempre, kaya ang nagkakanta sa sining barumbado, no? Kaya no, dito na siya sa Haven, no? Okay. Kung tayo magaling-aliwat-tiwato na ito, no? Kaya siyempre, napanang nato na okay, para rin sa inyo, no? Tanatanan, no? Yari, ang pangabay, ng nagatigulo. Saglit kaya anak ko na yung nagkakanta, no? Siyempre, ako man ang nag-imo, ipakanta siya, itong record naman sa Manila, no? Kaya kaya ginukuha na siya ni Lord, no? Ako, kanta lang sa sining, mga ambano, nagatikulong, barumbado. Sa kalibutan, lunsay lang kalisod ang ako na pagkuman. Sari-sari nga pisyo ang ako nasuglan, sang pagpapaya sang akong ginikanan. Sinanay si tatay masako perdi, ang ilahan negosyo mo ang ginapahalabi. Halos adlaw-adlaw nasumsum ang pagbiyahe, ang ilap pagpalangga, wala ko mabatyan. Tirikat na tuan ko ang bisyo, sinihang kagitahan ang binabalik-balik ko. May makato sa diskuhan tungkol sa amigo, diligid mapatiway ang pagkabarumbado. Pati na ang pagtuon ko napasipatan, kay ang huna-huna ko sa sinihang kagditahan. Labi na kung makita ko ang huplas na larawan, daw diligid mapanas sa akong paningkuman. Sang ako ang hampong na ngalagay, tinubuan sang luya sa isa
babalik. Wala gid makasaler ang akong mga diskarte, kaya kaya mga English dili ako kaintindi. Diri kag natuig ko ang kanan nga ang pag-eskwela dili dapat pasitaan. Kay ang paghimakas sa mga ginikanan para lang sa wasdamlag sang ila kabataan. Sa karon ako na ang nasaran, kay ako man lang galing ang may kasaypanan. Kay ang kinaalam ng gadsang kabataan, kagiyas nga bahanggi labaw pa sa tunglawan. Kay ang kinaalam ng gadsang kabataan, kay hiyas nga bahanggi labaw pa sa bulawan. Okay, no? Ang no, ang ambahanon, no? Gindiho na to, no? Ang ambahanon, ginipatanta na to sa atong anak, no? So, okay, ano, no, di? Dito na siya sa para nakuha na siya ni Lord, no? Kaya wala rin magdiriuntat, no? Paano? Si Taning, no? Kung wala siya dula, no? Kung sa bagay, antes siya nagkuhan, siguro gina kuya nga yara siya subong sa heaven. Kaya isa ina siya ka matutong na pastor, no? Na dito sa Gimarasco sa Barangay Tinagsaran, no? Ano mabi? Hindi na siya yakutog, no? Okay, yari ang ambanon nga bilang pagkatapusan nato ng Dunong Senior, ining ambanon nga napigulo daw hangin nga gupta. Ginapong awat ako sang bintalitan mo, sa tanan nga tiyon ikaw lang ang ulod sang pula-pula ko. Bisan sa permi kinadampo ang imong pagtiya mapaibat yakong sobra pa sa ako. Ang kasing-kasing ko nagapingitin siya, kayang gintulog mo gawhangin nga gugma. Walang kanang di mo pagbiya, kay hinali lamang
Maang nagtampala sa sinumpaan, ang kasing-kasing ko nagapinitin siya, ay ang tindunod mo daw hangin nga gugma. Walay kabangkanan ang imo pagbiyan, sa hinali lamang ikaw ang nadula. Daw hangin nga gugma, nang mintabanglanan, sa mga pagbat ko sining akong dughan, katulad sang umon nga lamping dalitan. Daw hangin nga gugma ang nagtampala sa sinumpaan, mapudlay dulaon, mapudlay kalimtahan. Daw hangin nga gugma hindi gid mapana sa panumduman, mapudlay dulaon, mapudlay kalimtahan. Daw hangin nga gugma sa tagpuso, nangin Okay, kaya daw ginakulabos ng itasang time, no? Dirin lang na kita kutob, no? Tugtog sa liwat, no? Kaga sa liwat gali daw, ginapay mahalong gali natin sa inyo kung invite kita sa inyo, no? Sa Marso, no? Kaya nagtawag naman din si Sir Pau Taton, no? Nga magatudlo naman kita, no? Sa parte sa puso, no? Sa mga estudyante, no? Wala niyo mga kabyanan, no? Tatlo, ikapat na sa mga tuwig, no? Nga nag-amoy ini ang aton nga ginagawa, no? Diri sa aton bisan pagi lang sa Zoom, no? Nga ginagawa kita, no? Nga nagatudlo kita sa mga estudyante, no? Hindi lang yung mga estudyante nga diri, no? Kalabanan pa nato ng mga estudyante ini, no? Mga pariner, no? Gusto gid nila magtuon sa mga kumpuso, no? Nga mga kwante. Siyempre, inyo alagan, hindi makahibalo, hindi kita kabalo magambal sa English sing tadlong, no? Kundi nga may translator lang kita. Ang translator natin din mo na si Sir Pau Taton, taga teacher sa UP, no? Amo na yung ilang project ni Ma'am Chris na nuno, no? Kada tuig, no? Kaisama lang niya sa isa katuig, no? Amo na ang ilang no? Pasalamat man kita, no? Pagi sila, no? Baka nagalapta ining ato mga ambano, no? Labi na gid ang mga kumpuso, no? Padamong salamat na kung gusto ninyo, kontak lang kamo sa kay Sir Pau Taton, no? Kay siya na ang naga-facilitate, no? Okay, madamong salamat. Kag mayong udto lang sa inyo tanan diri sa atong channel pero Haranista, no? Hindi lang, no, magkataka, no? Kung gusto ninyo magpabati sa mga ng mga Ilonggo, hindi lang sa isa kabilog ni Ilonggo, kaya madamong ini nga aton nga nagapa-kwan kita pero wala kita pamaya sa pagpanumdum kung paano naman kita mag-obra sa mga ambanon ng mga Ilonggo para makabulid man sa aton Ilonggohanon o kung mga Pilipino. Okay, madamong salamat, no?
hindi sing makabulig na pero makabulig man no pa medyo pa pro pakilala no, sa atong mga lingwahe sa pagkamatuod hindi man sing nga ginano nato no kay mas bintahagin man nga pagi sa mga ambanon no kay madasig ang paglapta no, sa mga atong mga lingwahe aton lang lingwahe ini na pamatyagan ko nga daw medyo magkadto ko sa Manila no ang kilala dito ya mga Bisaya pag sila nga Bisaya kasi siyempre ano ang Bisaya Cebuano na iya ang Bisaya hindi sing Ilonggo no galing tinanda na lang kita no pag siling din nga Bisaya as kayo dito Bisaya na hindi ang Bisaya iya Cebu no kita iya Ilonggo Iloilo okay madamo kita salamat kag mayong utula sa inyo tanan. Thank you gali sa kay Alvendor Vendili record lubod lang mag-pronounce gina-senda ni ka 125. Thank you gid sir. Thank you, Ken. Thank you kita Gapirit la ako kay hindi ko maanuhan ang iya ngaran kay ano gasugpon-sugpon. Thank you gid. Happy watching sa inyo tanan. thank you Gin senda ni ka 120.